Proud nga ginpakigbahay ni Thed Aldridge maglokot ang iya talento sa pagkanta. Siya ang siyam katuig kag tumandok sang Gimbal, Iloilo. Si Thed ang nalakip sa Grand Final sang Singaling TV show. Suno kay Thedeline maglokot, iloy ni Thed. Proud ini sa gindangatan sang iya bata kag sa lamharon nga edad, nakalabot na ini sa National Singing Contest. Sa karon nagahinyo inisang suporta sa palaabuton nga Grand Final sang Singaling TV show sa palaabuton nga Disyembre 3. Dahil ikaw ang aking bata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana, pahinga muna. Ako nang bahala, bisbas silang bisang yung nagawa, mapapahinga muna. Ako na. Balita nagikan sa Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.